Hi, kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Tobacco Rush. Iya ni siya ni Afnan. Kag unisex ni siya, pwede pang lalaki, pwede pang babayi, pero kung ako pamangkuton mo, basta luyag mong hamot, suksok ka, bahala ka, no? Te, ano ni siya konsimutan? Baw, makusog nga tabako, nga spicy, kag matamis. Na, no? Kanami sing iya nga tobacco nga hamot, nga do ka smoky, no? Dugin kalayuhan siya, nga jutay, tapos nang matamis, kanami gid. Kag nami siya sa tugnaw, ang angay nga temperatura nga para sa iya is between 50 degrees Fahrenheit to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 degrees Celsius to 21 degrees Celsius. Namin ni siya kung medyo matugnaw, no? Kag, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have tobacco, spicy notes, kag woody notes, no? Ang tobacco, ara na dayon siya. Masimutan mo sa dayon. Tapos, matamis man siya kay ang media may ara siya sweet notes, spicy notes pagid kag lavender na wala gin hambal kung ano nga sweet notes ang gingamit basta matamis lang siya. Kag for the base we have amber, agarwood kag cedar. Bao ka namin bala simutan ng kahoy nga cedar, no? May ara ni siya bisan jutay lang masimutan mo. Tapos may ara siya agarwood, no? Ini gapadalom sini nga hamot. Amo pagid ning namian ko ni sa iya kay gapadalom ang agarwood. Ang hamot sing tobacco kag ang tamis ganami pagid, no? Kag may amber siya nga jutay pampainit. Angay ni siya kung masadya nga okasyon kay masadyahan gid ang tao sa imo magsimutan kaniya, no? Kay kanami nga tobacco hindi siya yang baho nga sigarilyo nang smoky siya pero kanami siya nga matamis na. Te, kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!